Sa tuntanan mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Hey! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibong orasan, oras sa Pilipinas, alas 9:34. Ang oras, builog na giradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man giradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag sumuman giradulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline-based nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Sa liwat, mayang gabi naman sa inyo tanan-tanan. Mayang gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitutaran ka mga distrito.
sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandrio, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Nakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Iwat kita nga magatalakay nasang pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day. Ang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, ikaw po man aton karon nga mga balita na kag information. Halin sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kantanan sa ilang maratipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 Aaron Lloyd Ripoyo, aton nga piloto, K5 Ramilo Palik, samtang ang kaupon man naton karon nga mga balita man kag information halin sa iban pa nga mga K5 reporters. Kung naton sa City Hall, K5 Jenny Kauyunan, nagikan sa Provincial Capitol. Ubod naton si K5 Alex Escalante. Ang mga balita man kay information na tipon K5 Karen Badilla and K5 Kim Kaluyo. Ubod naton karon sa technical side. K5 Andre La Pastura. Ato nga news center po naton si K5 Sunny Punay and K5 Joy Apil. Sa kinaandan, ako naman yung K5 June Alohado Kapulo. Welcome gate sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5 today is a Wednesday, February 12, 2025. Kapit sa 12 na kita subong edisyon diri sa ato sining nga pagpangalagad. Sa ato sining nga mga pinalanggan nga mga tagpanamati padaw wala mabalaan. Dugay tunga nas bulan. K5 sa bulan sang Pebrero as palangganis pitsa 28 galimong tubot silingon. 14, tunga na mga K5. Sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparmati, kamusta na kamuda? Kamusta na nga aton nga mga kauturan? Labi na gid ang ato sining nga mga pumuluyo nga nagamonitor na diri sa ato sining nga pagpangalagad mga K5 no? Mayong gabi gid sa inyo tanan-tanan. Tanan naton nga mga kauturan nga mga nagapayupod pa kag mga nagapulaw-pulaw pa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad mayong gabi gid sa tanan nga mga taxi drivers, sa mga tricycle drivers, tanan nga mga jeepney drivers, mga mga modernized jeep nagamonitor na diri sa aton nga pagpangalagad. Na inidiri mga K5 ang tanan-tanan nga mga private vehicle drivers nga nagamonitor samtang nagamatamat na iban nagadrive sila sa lakyan pauli sila mga bula balay iban diri mga nagalagaw-lagaw pa samtang nagalibot-libot kaya nagapadulong sila sinatag sa mga kalatuan naka-tune in mga K5 sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kani sa inyo tanan-tanan dira mayong gabi gid welcome na diri sa aton nga pagpangaragan. Ato sining nga pagpangalagan mga K5 sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information. Kay dugay natalakay na kita sa mga pila ka mga dalagko nga mga issues naton pagatalakayon subong nga gabi. Aglakip na mga pila ka mga latest nga weather report. Nagikan sa aton nga mga nagikan sa aton sining nga local pag-asa. Situational report nagikan sa patrol. And of course, pagkuha naton karon sa mga pila ka mga police and hospital reports, mga on the spot reports
gikan sa ato sila nga patrol na nagalibot-libot na subong nga gabi. Kami ang inyo nga mangin Selby mata kag talinga sa tion sa gagabihon. Samtang kamo nagapahunay-hunay sinutag sa ka mga puluyan dira. Sige lang kamo tutok sa pagpamati kapag lantaw diri sa aton nga pagpangalagad. Kay kami ang mangin Selby ninyo nga mata kag talinga sa tion sa gagabihon. Taga na kamon-kamos ang sitwasyon sa palibot sang syudad ha. At sa bilog nga probinsya sang Iloilo sa kutob sa malabutan sa aton nga pagwaragwan. Oy, ginaknalis na to ato sini nga mga followers mo sa especially nga aton nga mga viewers nga nagalantaw mga K5 sa K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Ag sa mga kauturan naton nga mga OFWs nga nagapakigupod na diri sa aton nga pagpangalagad. Good evening. Ngayong gabi sa inyo tanan-tanan. Welcome diri sa ato sini nga pagpangalagad diri sa K5 Night Watch. Kano ang mga pila ka mga dalagko nga mga balita ka informasyon. Pila karon ka mga headlines nga ato sini nga pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad do. Aton karon nga mga headlines. Aton karon nga mga headlines mga ka K5. Inabanta masobra 50,000 ka mga nagasuporta or mga taga-suporta nga magatambong sa Alyansang Makabagong Pilipinas Rally nga pagahiwaton sa buwas nga adlaw diri sa may ICC sa siyudad sang Iloilo. Samtang klase sa siyudad sang Iloilo suspendido kasunod sang Alyansa sa Makabagong Pilipinas Rally. Samtang sa ibang pinaton nga mga balita lokal, mga headlines, Margarita alias Maggie Katso nga nagpakilala kuno nga himata sang Marcos family ginpasakaan na sang kaso nga swindling. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita, isa mga ka K5 sa tatlo ka mga ginaligar dire nga suspect sa pagpang-hold up sa fuel tanker sa Pavia natumol sa aton nga mga pulis nga aktibo nga empleyado sang Mitskop. Siling ko gidaw sang Mitskop. Siling ko gidaw nga may tendency nga inside job. Ang report kuno pati mga sensilyohon pinangtunga-tungahan nila mo. Masobra 400,000 mga ka-K5 nga balor sang suspected shabu na recover sa Joint Drug Bypass Operation sa distrito sang Mulo. Tantang direct flight nga Iloilo, Thailand, vice versa. Nagasugod na sa Marso 2025 diri sa aton siling nga Iloilo Airport of International Standard. Tara karon diri sa ato siling nga pagpangarag kakiban pagid nga mga detalye sang mga balita lokal mga ka K5. Siling ko gidaw ining parte sa Mitsuo pala niyo. Akon mo report kay informasyon. Siling tabasi bala kun inside job nga paano na nabalaan to. Nga diri maagi ni mga suspang nga ining biktima ni. Silingon knowledge sila eh. Grabe no mga sensilyohon patuloy pa nang nang dala sa mga dungol nila ho. Standby ka mo kay Sorian tara karon diri sa ato sining nga pagpangalagad. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita sa mga headlines sa mga balita national, National Bureau of Investigation ginrekomendar sa Department of Justice na pasakaan sang kaso si Vice President Sara Duterte angot sa pagpamahog sini sa kabuhi ni President BBM kag ni First Lady Elisa Marcos kan Speaker Romualdez. Ay rekomendasyon ng taga National Bureau of Investigation na pasakaan ini sang kaso. Question ano nga kaso? Siyempre kriminal laban kay manti pagpamahog mo. Samtang kaso nga ginpasaka sang National Bureau of Investigation sa kay Vice President Sara Duterte wala sang epekto sa hiwaton nga impeachment trial sang Senado sunod sa kay Senate President Ches Escudero. Kagiban paginaton nga mga balita national, temporary import ban sa animal products
gikan sa Germany. Ginapatuman karon sa Department of Agriculture. Kung anong mga negosyo, kung anong mga agriculture o kung mga pag-import mga ka-K5 sang mga kwan, sang mga sapat. Padulong diri sa aton sa may Pilipinas, halin sa Germany. Temporaryo ini nga pauntato nanay. No? Sono sini sa taga Department of Agriculture. Nanong rason now? Soryan tama na karon diri sa aton sini nga pagpangaragad sa K5 Night Watch. Tantang. Sa ibang paginaton nga mga balita, kay man pa nga mga balita lokal. Diri sa aton sini nga pagpangaragad mga ka-K5. Storyahan taman karon ining parte sa palaboto na suspended ang aton nga klase. Tangod kay may pagahiwaton mga ka-K5 nga ng Grand Rally sang inang grupo mga ka-K5 sang Alyansang Makabagong Pilipinas. At din pagahiwaton ini dito sa may ICC mga ka-K5 sang diri sa may ICC sa siyudad sa Iloilo, pero lapit para sa may Gaisano, Kapitalo sa may dalan sa diversyon siyudad sa Iloilo. So matiripon ang tanan-tanan nga mga kandidato mga ka-K5 no? Halin sa pagka-senador, pagkadto sa pagka-gobernador, pagkadto sa pagka-board member, vice governor, congressman, kakip na mga mayor, kag mga konsyalis. Pagkatalilipon ini tanan-tanan mga ka-K5 sa palaboton nga buwas nga adlaw, mga eksakto alas 2:30 sang hapon dira sa may area sang ICC. Din ang mga host diri amo ang siyudad sang Iloilo. Ang mga 12 ka mga senatoriables, mga 12 tanan ka mga kandidato sa pagka-senador sa idalo mga ka-K5 sang grupo sang Alyansa para sa Bagong Pilipinas mga ka-K5. O ginatawag naton nga Alyansa sa Makabagong Pilipinas. Amo ang magapadulong kansuno sa report kay informasyon daw mag-aabot kuno ang presidente sang Pilipinas na wala sang liwan kundi si President Ferdinand Marcos Bongbong Marcos Jr. Mag-aabot dire sa siyudad sang Iloilo for the first time malapak sa may siyudad sang Iloilo kay halin sang una sang ini siya nagpadalagan sa pagka-presidente at sa nga nagtapos nga nagpresidente siya nga nagdaog na siya may isa ka beswa sa nakalapak sa may siyudad sang Iloilo. Dahil sa pagdulong niya di sang una mga ka-K5 pagkadto niya di tanan-tanan wala sang may mga nagabaton siya at nagiwat sa sang nagiwat sa sang rally sa iban nga mga kabanwahanan like for example Barutak Nuevo kaga Banwa sang Gimbal sang ini siya ang nagapadalagan palang presidente yan ay karon ay mga ka-K5 subong malapak itsa for the first time dito sa may siyudad sa Iloilo. Updan niya ang mga dusin niya ka mga konsyalis ina mga ka-K5 sa pagpatigayon ni Congresswoman Jamjam Barunda di mga alyansa man niya malabante ang grupon Mayor Jerry Triñas makadto man ato siguro sa manti alyansa mo alyansa mo di Black K500 alyansa grupo mga ka-K5 grupo sang NUP grupo sang lakas lakas party lakas sa inyo CD mga ka-K5 sila nga mga grupo ti maupod that's why nga gindeklarar ini Mayor Jerry Triñas nga wala sang klase buwas nga adlaw diri sa aton sa may siyudad sa Iloilo. Sa wala klase tanan nga mga tanan nga mga eskwelahan halin sa elementary pagkadto college wala klase. May mga pila ka mga dalanon kuno nga pasiraduhan ni Mayor Jerry Triñas para sa sining palaboton nga Grand Rally mga ka-K5 sang mga grupo sang Alyansa sang Bagong Pilipinas mga ka-K5.
ang tawon tabi kung anong matabo. Okay, kay 500. Boss, ikaw na programa diha. Atenta to sa alyansa ng bagong Pilipinas. Nga kung ano ang rally. Although nga manti, although nga independent kita, pero te kay 500 ti kung ako mong ng guest candidate ako sang guest aspirant ako sang grupo sang Team Sulong Gugma. Siyempre imbitado man ko to, maupod man ko o di black kay 500 yadi pa ba? Yadi pa kabulupod matato, yadi pa maka kabulo pakilala tato sa mga supporter sang Team Sulong Gugma ho. O di black kay 500 ay kanamiton. Bisan independent kita nga naging aspirant sa pagkakonsyal sa syudad. Si guest candidate kita sang Team Sulong Gugma, ti kundi maupod man tato. Malagaw-lagaw man tato. Yadi pa man o hindi bala? Sa pagpamuno ini ni Congresswoman Jamjam Barunda sa mga grupo, mga ka-K5 sa Team Sulong Gugma ayos. Wala sige. So, sa ato sila nga pagpangaragan sa iban panaton nga mga balita lokal, iban pagin nga mga balita aton pagatalakayon diri sa ato sila nga pagpangaragan. Basta naton karon diri sa aton sila nga pagpangaragan sa K5 Night Watch. Hoy! Sabi ng tawon tabi nga aton sila nga mga followers. Kay pangilan taon ta kung may mga followers sa di nga mga paghatagan tabi ni sang ano gani niyo? Taga naton sang pagtamod katagan ta hustisya ang aton nga mga followers nga nagalantaw diri kag nagahatag sa ila sini nga mga mensahe or mga naga-comment diri sa comment section sa ato sini nga K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Sakay sa Babaw family da mayong gabi sang mulo. Shout out lang da sa Babaw family. Sa kay Wilbert Libuna. Kinaya good evening Councilor John Kapulot. Ang bala nagig kamo nga hindi nyo kuha ng pagtawagan nga Councilor. Ay kung tawagon nyo ko, kabuloslo pero may kalimutaw sa iban ng mga tao. Kita nyo, grabe na. Mga winaswasanay. Wala kagtuo nga waswasanay. Ay, Maria Ihunes, so doon kita kapangilamot. Galing wala man ko nila ginapasabat. Balan mo gibala nga mga bayasaw. Nga, hindi bala dapat ko natural kag yung butang ta. Hindi bala ko natural ka nga membro sa media. Dapat kung anong ginawa ka, sinong ginawaswasan mo, dapat tatagan mo say. Dapat tawagan mo, kagamalon nga tayo, masabat mo diyo. Kaya mo ning pasibangod si mo, mo ning hambal si mo. Tani makasabat man ta. Hindi man pwede nga sabton kundi kay mantinga wala man di ginatalakay ang isyu party sa ida. Hindi bla. Kung siya sa diin nga isyu o sa diin nga istasyon ginatalakay, dapat dito magkumasabat ya. Hindi ko pasabton ko nila masabat ko. Kung hindi ko na pagpasabton ko silingon bayas. Kaya pakita lang na masalaan pa kamo dada karon ngaging pangbayaran kamo para bakulon ako tudo-tudo. Pero sang ginhimo nyo sa nagligad nga mga tinuig man to. Taglagan ko mayor, hindi ba? Sige lang Sa iyo, sa mayang gabi man. Ari pagid, iba na to sini nga mga followers. Good evening sa kay Chris Vallejo. Idol, greet ang Vallejo family dira sa Manzano 1. Naga-watch sa imo. Naga-watch sa imo. Mayang gabi. Orlo Montanada, good evening man. Sila niya Sir Idol John Kapulot. Si Rose Benedicto, Niabaw, ka-live gid kamo. Kay Gracias Diaz Archie. Naya, good evening, Councilor. Wari pagit, Councilor Mangyapon, baw. Sa kay Emma Castro Kabilan, good evening, Idol John. God bless. Sa kay Wilbert Libuna, good luck, Kagawad, Idol John. Wari pagit. Inilin Villamor, good evening, Idol John. Kag sa tanan-tanan nga mga staff. Sang K5 News FM, Iloilo, keep safe always. Kay Cyril Aris Aliado. Kamay gabi Idol John, kapulot ka sa tanan-tanan nga mga ka-K5 nga tanagatan-aw kag nagapamati.
Kay Jobert Carabuena, good evening man. Bernie Panoy Soldivilla. Kay Recto Matiliano. Kay Fatima Ori Palumar. Sure na ni pagka sulod nyo ni Idol John sa Banwa sang Iloilo. Kay Mutya Melody, good evening Councilor. Sorry pagit. Marsta Basundra, good evening Idol John. Amo ni ang dapat ara sa pwesto sa Idol John Kapulot, sila ni Fatima Ori Palumar. Hindi gid pagsunluga sila. May basi pilagad daw sige mga sunlog, madugang pa ng kahisa sa mga kilala nyo. Sa kay Catherine Suwada, good evening man, shout out Jai Mai or Gia Mia. Good evening Idol John Kapulot. Romeli Boon Bunda, count my vote Idol. Grabe sa piyag programa kung aga halin sugod hasta matapos ikaw lang ang tupiko nila. Wow, sige lang Balon mo, comment kito, balon mo na, tonte pwede nyo mapasabat ang inyong ginabakol. Pasabta nyo. Si Ariel o Gahayon, hindi na sila, huya na sila magpasabat. Sa akon man nga, kung ako magsabat, tila balaban, magkalaigo, ina sila tanan-tananda kung ako magsabat. Kondiri, pwede ko ba naman sabton na hindi na lang why mo ko yung bakol din. Sa ato siling nga pagpangalagad mga ka-K5, ang mga balita ngayon na batayan ang builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500 na superior antioxidant. Nga kinanglanon nga mag-inom sa Klinika DTX 500. Pangod mga ka-K5 na siyempre ang Klinika DTX 500 mayo gini para sa aton magkauturan nga mga nagakabiktima ay mga baratian katulad abis sang diabetes, mga may baratian sang hypertension, high blood, mga Alzheimer's disease, iban pagid nga mga klase sa mga baratian, ang hindi katulog, insomnia, tanan nga mo nga klase sa mga baratian na inyo sininga batsyag mga K5 bila binigyan ng mga bukol-bukol sa lawas na naga-cause sang cancer. Kinanglano naton nga magklinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Ang klinika DTX 500 kag may TC di Power Duo sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Amo ni pinaka the best. The Power Duo. Be protected from diseases. Take the Power Duo. Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center nga kinanglanon ta ang Klinika DTX 500 kag may TC. Kay man mga ka-K5, ang Klinika DTX 500 kag may TC puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga nagabukol-bukol sa aton nga lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols na halin sa sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. May TC naman mga ka-K5 ang isa ka alkaline vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities nato nagud nga patyo ng mga naguba nga mga selula sang ato sining lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. Amo na rason ko nga kinahanglanon nato ng Power Duo mga ka-K5 sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Ano ini? Power Duo mga ka-K5 ang Klinika DTX 500 kag may TC. Di alkaline base nga vitamin C. Anusin nyo na ni. Ini nga mga produkto mga ka-K5 sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Tested and proven, testingin nyo. Amo ni sa ang makabulig. Gusto nyo magapabilin nga healthy lawas nyo. Ari ang mga food supplement kay kinahanglanon naton sa batag adlaw-adlaw nga tanan para magapabilin nga angin ma-healthy ang ato sining nga lawas. Klinika DTX 500 kag may TC. Paklan ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Sa tanan nga mga Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo, mayara kita sa Pasay City sa may Salvacion Street, corner Pan Street, Barangay Poblacion, Pasay City. Diraman sa may Cosmart sa Banwa San Calinog. Dili man kita makabakal sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwa San Miagao. Kag subuman diri sa Iloilo City, diri sa may dalan sang Ilopes, tupad sang Robinson's Haro, sa kilid gid lamang sang St. Robert's
International School, mga ka-K5 or International College. O, dili lang kamo pa ma-share mga ka-K5. Anong pag nahulat nyo? Kung gusto nyo nga magpabilin nga healthy lawas ninyo, at tumar na sa Klinika DTX 500 kag Mighty C, adlaw-adlaw di Power Duo sa Klinika de Alternatibo, mga ka-K5. Ayos! Wala, sige. Sa ato sila nga pagpangalagad, sa ato sila nga pagpanabalik mga pila ka mga report kay informasyon, kagdugang pagid nga mga balita nga aton pagkatalakayon subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Ang aton nga oras alas 10:04. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluho sa bagunga paglao. Wala sang daya ay bisan anuman kabudlay, wala sang daya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay, magkapiga sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa kritisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan, naging pangamayuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas maning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigahog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman. Handa ang palangga
gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton
Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede nato makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon ka po kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na di siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Aton oras karon. Nakalabor kita sa 17 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ilo na kita karon sa mga pirana ka mga balita kag informasyon unahon nato ng latest weather report. Nagikan sa aton nga local Pag-asa. May kang tanan sa sitwasyon sa ato sining syudad Subong. Sabi na sa ato sining panahon. Kung kita sa kay Engineer John Baron sa ato sining local Pag-asa. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Hello sir, good evening. Sa aton man mga nagkalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Wednesday, February 12, 2025. Based sa aton nga latest nga update, ang shear line nag-apekto ini sa may eastern section sa northern and central Luzon. Kag ang Intertropical Convergence Zone naman or ITCZ ang nag-apekto sa Mindanao. Sa Western Visayas, may bayan nga magulog-alom, tugtog mga lamon nga kalangitan, ang aton experience chance sa bunga gabi. May mga chances sa mga isolated nga mga pagulan pangilat kag panagubdala ini sang easterlies. Ang hangin naton diri sa Western Visayas, may natugtog ganagan sa direksyon na nasidlangan, tugtog amiya nasidlangan, nga niya magadala sang makanay tugtog kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 25 to 29 degrees Celsius, ang adlaw nagtunod 5:57 kay nasang hapon kag magabutlak ini
6:11 buwas sa aga. Ngayon yung latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates. And as always, stay safe out there. K5 News FM. Hampion Report. Salamat kid sa latest weather report. Upod kita sa kay Engineer John Baron sang local Pag-asa. Ay kang tanan sa latest weather report. So para share line sa gyapon nagaipikto sa aton sa gamay nga mga pagulan-ulan diri sa aton sining syudad. Kasi iban pa nga mga parts sa sining probinsya. Abi sa aton diri sa may Western Visayas mga ka-K5. Dahil kita sa mga pila ka mga balita kaga information standby sa aton sining mga tagparamate pero antes sina makwanta na ya, mabasa tayo sa mga mensahe nagikan sa ato sining mga followers subong diri sa ato sining pagpangalagad be taon tabi kung sino pang hari diri hatagan ta ustisya ng mga followers nato no. Okay sakay kay diri sakay Romel Buon Bunda. Nabasa ko na siya. Kay Ariel Ogahayon. Ano yung may gabi John? Kay Ariel Ogahayon. No? Sang, okay, good evening. Kay Nilos Indencio. Emilita Montelibano Gonzales. Good evening, Idol John. Watching from Paranaque City. Sa kay John Jean Vencer. Damo Gambal. Counselor. Pa shout out, Idol Guapo. Sa kay Ruby Provido Galio. Good evening Sir John watching from Jeddah. God bless you always. Kabay ilang damang nagaguba sa imo. Importante matinlo imo prinsipyo. Sir, stay strong always sir. Ati siyempre strong kita. Kung hindi kita strong, dugay na ta na disgrasya sang tiyempo pagapangampanya kita kontra sa illegal nga droga. Mga ka-K5. Sakay Jomari Wakay Bilonyo. Mayong good evening sa niya John. Kita ay lang kita boss. Kami ang makapot sang placard ni Abalos. Pa-picture ko sa imo. Boss Idol John. No problem. See you tomorrow. Sakay Romeli Buon Bunda. Nya kagpati programa mo sa iban nga banwa. Ginaliwat-liwat nila replay kag ginailog pa nila. Imo nga pagwakal, hahaha. Pero kadaw lang kuya Idol, mga bayaran base Idol, nanong base. Di pa basi-basi ka pa. Di man na sila magtukar kung wa isang kwan. Kung wa isang ano ganino, daw pa rin jukebox. Kalimbawa sina jukebox. Kita nyo sa unang jukebox, subong way na mayari pa subong Pwede bla kay 5 Andre mayara subong galing kwa na lang ng ano ganin yon ng video kihan. Ang video kihan bla. Video karaoke. Subong ihulog hulugan nimo 5 pesos. Tapos select ka sang song din ikaw yung makanta galing no kay 5 Andre no. Ang subong niya hulog ka 5 pesos tapos select ka sang song then ikaw yung makanta. Ang sanguna yung jukebox. Ang ginahimo sinesang una plaka pa na. Hulog ka lang da piso sang una daw sa lapi lang gani mong. Hulog ka sang piso. Hindi gani sa lapi pa sang una nga lagko na blang sa lapi blang nga 50 centimos. Sang una may bilog nga 50 centimos mong. Subong wala na bilog ng 50 centimos, kuan na lang 25 piso. Muna na hindi bla, sa una may 50 centavos nga bilog. Amo na sa unang 50 centavos ginahulog Pag hulog mo, i-select mo dayon kung ano nga kantang imo nga ipakantahon. Dugay-dugay matukara na dayon. Music lang sa mo ng jukebox. Hawa ng kalimbawa sa mga amigo mo tos piyak. Mga jukebox na. Pero grabe, klase ka jukebox ni mahal-mahal mong. Hindi bla kay 500. Mahal klase jukebox ni makon mo milyon ng kontrata. Kay John Mariwa, kay Bilonyon. Good evening, John. Okay, nabasa ko na. Nasa kay Michael Ronquillo. Good evening. Kay Willie Cabrera, Idol John. Ang Radyo Marites nationwide, grabe ang inggit sa imo. Adugay na iya.
Way na naya untat. Dugay na naya. Kay Christine Gardosida, good evening. Kay Novian Bahadi, good evening man. Kay Julie Alberca Gansya, mayong gabi man sila nga Idol John. Good evening Salamat yes sa ato sila nga mga followers, no? Diri sa ato sila nga pagpangragad. Good evening gid sa inyo tanan-tanan. Iban nga mga followers dugay-dugay basaho naman naton diri sa ato sila nga pagpangragad mga kakifay. Bakwan na kamuda, no? Comment lang mo sa comment section sa ato sila nga Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital para nga mabasa naton yung sila nga mga mensahe sa kay Ralph Abario watching from Tibiao Antique. Mayang gabi man sa mga taga Tibiao Antique kay Paribiboy Cadiz sa may Barangay East Baluarte mayong gabi man kag sa iya kuno nga amigo nga nag-monitor diri sa ato sila nga pagpangalagad mga KK5, no? So sa aton sila nga pagpangalagad, no? Sa kita sa iban pa nga mga information check tabi antes gid sang situation masaot na madiskota. Grabe. Tingala mo kung duga tulok-tulok kay K5 andes akon kay madisko kami gili kuno anay. Ati sige O ready na ha, duwa ka music. O prepara na kamo. Si paring Ralph inang dasal untaw daw. O may gabi. Jenny Halyurina. May gabi man Berna Salvilla, Ria Capanas. Kag iban pa naton sini nga mga nga mga ihada Rosie Rojas, kay Laila Binyas. Sino pa nga mga ihada ta? Ang mga wala ta Hazel Mayer may gabi man. Kag sa iban pagid. Nato sini nga mga followers nga nagapay-upod diri sa ato sini nga pagpangara mga ihada ta mga ihado mayong gabi gid. Diri kita mga kakipay mamasaot na ta. Disco na to. Already na Richel Rohok, musta ka na? Way kakapabatyan. Miss Cathy Lim. How are you my friend? Why are you absent? Oh my God. Sirian Mihada, mayang gabi man sang RMC Pharmacy, mayang gabi. Ready na. Preparado na si Madam Chirian Miha sang RMC Pharmacy sa may tagbako. Prepare masaot man sa gali. Sige, mapampasiksi ni. Ready na, ready. Plus star. Ready. Fire! Ang
Di sa wala lagi sa tuod na nga baga. 1 step forward, 2 step backward. Wow! Banat! Saan mo pa magbalik ang mga tinion? Naliwat kong makita ang yuho mo sa akon. Hando raw walang hayhan o dalang kuhanon. Yagtong aton gugma nga walay kamatayon. Daw kainis ang araw kadapyas ang balon. Ang ginpukaw mo sa dughan ko nga nagkakatulong. Kung liwat mapilion sa apuntaw ko, wala nang singipan ikaw gitlang palangga ko. Wala nang singipan ikaw gitlang palangga ko. Ow! K5 Night Watch. Ow, ow! Ayos hining-hining man akon nga agtang sang pamalhasang disko pa. Pero na ginatuyo pa ko. Gapanguya pa ko gihapon. Sige lang. Mga kaki-5, te, ayos na. Okay na kamuda? Nakapamalhas na kamuda? Sa tanan-tanan nga mga taxi drivers, te, dula na tuyo nyo? Ayos. Sa ato sila nga pagpangalagad mga kaki-5. Kita nyo itong nag-viral blang nga kwan, ang nag-viral blang nga babae, blang nga nagahigop siya bo. Viral. So, takpan to sa may banwa ka istansya. Amo na ginahambal tabla nga pasikat now, no? Hibi later. Kaya niya hibi-hibing tunto niya. Kung pahigupon mo sa sabo daw sa piho. Ari may bago na maliwat nga nagpakita o lalaki naman. Lalaki naman. Ara pakita-kita naman sa paano sa maghigop po. Sige Hanoy. Pasikat subong noy. Hibi later. Tatlo na ni sila bilog. Ang isa to mga kaki-5 daw kulong buhok ito po ay patumadakpan. Ay kaduhang nagpinakita-kita kabilidad ya. Ato to sa ginoperito mga lapit-lapit to mga sobra naman. Mga sobra naman to tunga sa milyon ang ilang kwano. Ano dakpan siyaw. Dito sa may banwa kay istansya to tuntungaw. Tapos may isa pa subong kalalaki naman. May ara na magapasikat ng isa kalalaki. Gayupok ang iyang sungad. When namon ginapakita di sa live kay nga budlay na maka-impluwensya kag makahatag naman siyang pagtuon kag makahatag impluwensya sa mga kabataan magkamangambal nga mo gali na maghigop siya bo. Although nga ni mga kabataan kung kaysa din di mo matudluan kidok ba daw sagad pagani sa mga tigulang. Ay dayaw ko. Standby ka mo kato nagkaroon nga istoryahan diri sa ato sa nga pagpangalagad. Mayong gabi sa kay Miss Ellen Grace Capulot Otero. Oy, mayong gabi. Kagya sa kay Cherry Ann Miha. Niya taga-RMC niya ikaw girang idol nila. Salamat sa mga taga-RMC Pharmacy sa may Tagbak haro. Sa kay Fano Bernada, sa niya visit pirdi naman kami nga mga ginikanan sa pagpaeskwela sa mga bata namon. Wala naman klase. Sila nga iyots. Na-declare gani nga wala klase ang ahaw-ahaw nga tig-irinit. Tapos kung magtigurulan naman amuman na-declare na niya wala klase. Ayan pa nga may rally. So si Fano Bernada so. Sakay Novian Bahadida mayong gabi man. Thank you for watching and listening.
sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Aber, ang test ko balikon si K5 Aaron, saya sila nga situational report mga ka-K5. Padaligid lang sa ato sila mga pinalangga nga mga tagparamatiha. Kay, ang ini nga mga balita, ang buylugman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Mga ka-K5, sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamati, mga kauturan, tadayo na problema. Mga ka-K5 sa sining mga ginatawag naton nga viral and bacterial infection. Sipon, hilanat, ubo, trangkaso, nagasakit ang tutunlan. Ano pa yan ini ho, nagatonsillitis. Mga ano pa gini nga mga rason sang pagsulod sang bakterya kag sang virus sa ato sining lawas, COVID-19, mga virus katulad sang dengue. Mga ka-K5, yari ng solusyon. Magklinika di alternatibo Medicine Wellness Center product katulad sang Klinika D3 Bio mga ka-K5. Enjoy the many health benefits of garlic acids or garlic acid sa mga ka-K5. Take Klinika D3 Bio every day. The superfood supplement mga ka-K5, antiviral, antibacterial specialist. Nga ang kinanglano nato nini labi na gid sa mga sintomas sa mga dengue. Bangod mga ka-K5, ang D3 Bio isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra or gikan sa cold extra virgin coconut oil nga kag vitamin D3 nga pareho ini may maayo nga mga natural antimicrobial properties batok sa mga nagkalalain nga mga balatian ilabi na gid sa virus katulad sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides kag isa na diring ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 ang halin ini sa D3 Bio nga gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang bleeding o dugo mga ka-K5 kung ikaw ang ginadinggi na. Ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig ini sa proseso nga platelet aggregation nga sa diin nagabulig agud nga malikaw nga atong lawas sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. Kani sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagpanamitan pag ginahulat nyo para sa ato sila nga madasing nga pag-ayo magklinika D3 Bio, the superfood supplement mga ka-K5 para layo kita sa dengue. Kung gusto mo nga magayo mag D3 Bio. Ato sining makauturan ang Klinika D3 Bio. Nabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar nationwide. Kalsumuan sa tanan nga mga klinika de alternatibong Medicine Wellness Center ni Doc Ramil Oy na pamtang sa manakalaan nga mga lugar diri sa bilog nga Western Visayas sa bilog nga Pilipinas. Kag diri sa aton sa Iloilo City ara sa may tupat sang Robinson. Mga ka-K5 sa may kilid sang Centro Birch International College. Kag subong man sa pila ka mga kabanwan ara sa Pasig City, sa may Banwa sang Kalinog, at sa Banwa sang Miag-Aw. Kag sa ato sila mga kauturan, hindi ka mo magkalipata kung gusto nyo nga magayo, magklinika D3 Bio. Oras alas 10:40. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong paghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo.
Hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tapos ako na. Luha ako. Sabi man ang basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga kabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo sa inyo ginpabaskog kag ginpainit nga pagsuporta kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sang gamay
ko, gusto ko gimagkat ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak, kung siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Dan, manirido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Once more.
Ari. Si Nanay! Forward! Si Manny Maho! Alright, again. Alright. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Guwapo sila na, guwapo. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang putang-putang ang sakit pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 dire sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabot kita sa 54 minutos na nakaligad sa alas 10. Check naton karon ang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Iloilo. Situational report. Nagikan sa ato sila nga patrol. Opo na kita sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM. Kampiyon report. K5 Aaron, Yado. Maninoy! Mayong gabi, Maninoy. Mayong gabi, Yado. Maninoy, nagalibot-libot kita diri sa may area sa La Paz. Sa mga tinion. Nagalabay kita diri sa may Burgos Street sa distrito sa La Paz sa mga tinion. Chaki 5 John. Chaki 5 John, Maninoy. Pila na lang ka mga inadlaw. Kag Valentine's Day na. Oo. Duwan lang kaadlaw. Duwan na lang kaadlaw. O, isan lang gani. O, 12 ta subong mong. Yes. Ibuwas 13. 13 na. O, so isan lang kaadlaw. Isan na lang kaadlaw. O, Valentine's Day na. Valentine's Day na. O, tinga nga ginapa, balo-balo mo ginapa, remind mo na sa mo nga duwan ni K5 Andre. Ay kami labot kung may Valentine's Day madadayan, labot na mo na yaman. Okay, dito mo ara ka date. Ha? Ano? Dito may ka-date ka, wala? Ka-date ko mga kwani, mga grupo sang Team Sulong Gugma. Wow, may ganyan sampat yun. Si K500, daloon ko to, upon kami Basi dito yung makitaan sa K5 John, ang gugma nga ginatawag. Oo ang gugma, ti ara nagadaan sa Team Sulong Gugma mo. Lain nga gugma ginapangita, iya ka K5 John? Gugma sa mga pumuluyo sa syudad. Doon nagdulong syudad tas bungaw din kamo subungga pang nayday nga dalan man. Dari kita naglabay sa may Huerbana Street, sa K5 John, medyo dulong gid man ding ining street. May solar light siya, pero tito hindi sanag bala. Do na ponder nga do hindi mo maintindihan. Kulang siguro ang charge sang sang adlaw sa solar light. Tila ba na budget ka K5 John, tapos dari pag ang portion diri sa may area sa Rizal La Paz, amo man madulom diring dalan, mayara man sang solar light, pero ti hindi ba tanto kasanag gid. Do light lang bala ang mahatag yang or medyo gamay lang ang kasanag ang mahatag sa dalan.
K5 June. Kag amo ni mariko kita diri kay K5 June sa may likod ring nga portion sa Capitol. So far kanami sa ngaton nga palibot subong kay to katawhay bala ka K5 June. Manaya-naya ang Manaya-naya kag kanami di bala gari katambayan sa K5 June no. Amon nihan. Ang din diri sa may sa tulay di ba sa likod sa ano ni magsabangga di ba? Yes, sa Capitol ka K5 June diri sa may Bangga Rizal. Oo. Kanami diri sa tambayan, kanami sa ano ni daytan tapos ano pagiding marami di ubra sa K5 June labi na gid sa mahiligon bra nga mag-exercise kung gabi ka K5 June. Pwede no, pwede na da. Yes. Tapos sa portion pagid ni sa ano di ti mayari ganit ding dimensyon madulom-dulom di ka portion sa ano sa sidewalk dari ka K5 Zone. Dari sa may likod man sa Capitol na medyo madulom nga area kag do hindi halos tanan malikop dari sa mga suga ka K5 Zone. Kag ti amoning recently nagluntad nga mga nagluntad nga pagpang-hold up bala ka K5 Zone. At ito medyo iban ang aton nga mag-run. Doon natahap naman magpanglakaton. Sinabi na gid sa mga babae nga kauturan naton. Doon natahap nga mag-lakat sa mga dalan. Kay tibangod sa mga balita nga gakatabo nga hold up nga ka K5 Zone. Ay hindi Nami na, muna na namian sa aton nga mga pumuluyo. Hindi, vlog. Hindi sila gusto sa una sang patakaran Tatay Digong. Amo ni namian nila, sigihan yun, nami ni. Nami niya, at least kalagaw-lagaw. Kaway patay bulo balikin mo, basi gulpe lang may mag-tublok skilid mo, bla. Yes. Ini nga klase sang sitwasyon, ang amo nga klase sang sitwasyon, nagyanta na ni, sang tiyempo, mga year 2010 hasta 2013, 2015, amo ni nga mga tinuig, nga halin sa mga year 2000, amo na ni sa nga klase, amo na ni nga kadalakat mos dalan, gulpi lang lipat ka, dugay-dugay may tublok skilid mo, tapos mambal sa nga siya, paymuno kada niya, cellphone lang akon. Amo na namian sang tao, yes. Araw-araw man nga, amo ning pinakanami nga klase sang kuan nga pinakanami nga klase sang pangabuhi ang nanamitan sa aton nga mga pumuluyo. Kita nyo sang una, sang pangampanya kita kontra sa illegal nga droga, sang nagbulo si Tatay Digong, naguntat ang illegal drugs, ang lagaw-lagaw ta sa syudad sa kanami sa Kaswabi, wait ta sa may nakakulbaan. Pigado to, damo abi to i-GK mong. Mga drug addict, ginapamatay, mga drug lord, ginapamatay, mga drug pusher, ginapamatay, subong niya, nami niya paboriton, mayor ni. Type ni mayor ni. Kita mo, may mga ara nga mga panaw sila ganiyon, ng basag kutsigang. May ara nga mga kabataan, nga mga minor de edad, pangastigo, tapos mga agaw, bag. Minami ni nga klase sa pangabuhi mo ni, this is what we want live in Iloilo City. Nami. Amo na ka K5 Zone kag sa natabo tong pagpang-hold up sa mga minor de edad nagano makita nagpamangkot pa kita sa publiko. Nagtunanon kita blay labi na sa mga iban sa mga kababainhan nga okay pa maglakat-lakat ba yung magkabunakulbaan abi maglakat-lakat sa dalanon kon nato nga gabihon abi maglagulagaw iban sa Batang K5 Zone nga tito ginakordaman pero ti mas mayo na lang ka K5 Zone kuno nga nagapaupod sila sang abyan nila nga mga lalaki o kung nagalagaw na lang sila upod man sang or madamo sila grupo sila ka K5 Zone kay ti mas maayo kuno suno sa ila nga likawan na lang nga maglakat-lakat kung nagaisanon hinabi na gid kon babayi ka K5 Zone. Bisan niya ti lalaki gani kung kaysa ito ginatripingan pag gani ka K5 Zone ano pagidayhan kon babayi. Subong ka K5 Zone nagalabay na kita diri sa may area sang Ledesma Street. Kamakitaan nga kaninong diri sang ining dalanon kay ti mayara sa nga nagaproposto da nga mga abyan nato na sa K5 Zone. Nagaprobaligya sang hingalit sa K5 la. About tatlo dis ni listo to. Tro tambay ag wala tudat customer. Then ari
sa kilid. Bawo ga kating-kating kita o nagyang sapay, bawo sapay. Customer nga no naman. Gatanya na isang hingalit, posible nga kalipay, kaki 5 John rin sa may area sang Ledesma Street. Oh. Kagaari. Dito, bebe, palapit iba. Munang si Kangkang, nga kitaon niya sapay. Wala natin yung tutok ng kamera. Kasi makita nila kaki 5 John. Ay, way ko akong labot, yung pakita nyo man daya, bahala ko mo daya. Ano na yung kitaon na yung sapay, sapay? Pero kumantimo siya na. Daw, kung sa mga barangay hall ba, galusot si Kapitan? Bebe, melantaw ta. Aba, amugin ng paborito yung aduan ni Ramilo Palik. Dala mo pirmi galagaw-lagaw, no? Kuan gid bantayan yung gid kay may nagapamati bla subong. Bahala mo daw. Kaki 5 John, nagalabay naman kita diri sa may Mabini Delgado City proper. Okay. Duwa naman diri gawas ang tao pa ya. Tiki may mga amuning oras, may mga bukas pa yang kalanan, kalalduhan, isusubong daan nga do naglabay brang pila ka mga gabi kaki 5 John. No katong na obra sa dapya sa hangin. Kag may makita magrinigat ya gabi no kasako gid siyang pagpangaldo sa mga kauturan tabla. Kaki 5 John nagapa-init-init. Nagapa-balik forsa, nagapadamo sang o nagapa-stay hydrated sa ilang alawas, kaki 5 John. Pero ti mas nami pag ko nakabrubatsag sa isang tugnaw, gusto nila magpainit, pero ti daw pigado ang pundasyon sa ilang nga forsa, kung pigado forsa nila, di dapat nila sang extend food supplement for men, kaki 5 John. Good nga ti hindi magpromodo ng kilala tato nga sus ketjam nagigani imo nga kargada do way papersaw. Amo na yung magluwas sa kaki 5 John sa nagapabaskog sang enerhiya, nagapanami man siya sa blood circulation kag nagapahilway man sa mga posible baratian sa korason sa mga tigparamati naton. Amo gid. May mga pulis nga ara man naga-standby ka nagalibot-libot sa syudad Taway. Yes. May ara man? May ara ka kay 5 John. Wala sila nag-steady sa isa lang ka area. Naga-roving sila ka kay 5 John. May makita kita diri sa may kaina sa Lapas at duwa ka bilog galio. Portion pa nato sang Lapas may duwa ka patrol. Kay kaina bisan sa masanag nga lugar ka kay 5 John sa may area sa Diversion Road Mandurriao. May ara naga-roving dito mga kapulisan naton. Sa ako padra sa Iloilo City Police Station 10. May makita kita nga presensya sa kapulisan. Sa Molo may ara man kay 5 John, naka-alerto man to si Police Captain Inot ang OIC dira. Sa area sa Lapas si Police Major Tranquilino Querubin ang hepe. Sa Police Station 9 kay 5 John si Police Captain Acuesta Araman naka-standby man dito kag ang iyang mga patrol dre nagarubing man sa area sa nga Haro. Kaki 5 John hirabi na gid sa mga madulom nga area dira. Gudyati mapabilin ang karinong kagkatawhay sa mga distrito diri sa syudad sa Iloilo kaki 5 John. Ati mayo pero ang bantayan sa aton nga mga pulis subong mga inang ginapang-hire ni Mayor Jerry Triñas nga mga mga green guards, mga pa ginagani, mga violet guards, ni ganin mga khaki guards nga nagalibot-libot ri sa syudad. Bantayan nila na kay nga bantayan nila nga aton nga esplanade, kay dra sa esplanade subong pertek damo sa mga minor di dang nagapangastigo, nagapangagaw pa bag, nagapangastigo, nagapangagaw pa sang bag, mga minors. Napabayaan na sa ato sila nga syudad, ano nga klase ni nga way kahadlok sa ato nga mga pulis. Mayo pa gani sang una to sa may mga grupo sang ikog pagigang mo. Kita nila mga minor dira na panglabtikan na kay ikog pagi timanga para uli magali sa balay na ka magtrulog. May harapit sang una nga mga gagamit sang pilit gun bla, kita lang minor di edad nga galagaw-lagaw ginatiro ka pilit gun ga sala mga tunto nagapulis balain la. Siguro gusto nila, hindi sila gusto sa ginang insakto nga kasi ka istorya, gusto nila waswasanay gid. Sos Maria Ihunis tigra po ni Santisima
Amo nang dapat bantayan sa ato sila nga syudad kay nga gaamat-amat na damo ang kriminal subong nagalibot sa ato syudad kay sa bilog nga probinsya. Hold upanay sige-sige. No? Ang kinawatay sige-sige. Ang pakriminalidad sige-sige. Basag kotsigang ara pagid. Ay sos Maria yun. So nagdamo pagid. Pero amo na ka K5 John. Makitaan man naton sa gabi-gabi ita or daw naton nga pag roving man sa patrol ta dere ang mga kapulisan naton ka K5 John, pero ti iban may matanda lang gid nga mga malain nga may tuyo sa malain nga aktibidad nga ti ginabuli brang sa pulis ni ginabantayan nila kag tirada naman sa gila nga mga biktimahon nga ka K5 John. Kag subong nagalabay kita diri ka K5 John sa may Luna Street Lapas. Diri kita naglabay sa may sports complex. Kaya diri sa Dalanon diri sa duwa ka Barutuan diri ang West Visayas State University kag sa Iloilo National High School kay K5 John. Mga muning oras wala diya sang nagalakat-lakat piya nga mga estudyante nga makauturan naton. Kay tiya mo na may makita nang kita nga mga kauturan ta nga iba ni nagapadulong na rin posible sa mga rider ng K5 John, mga call center agents naton. Mga muling oras sila na ning ang aktibo bakit iba ni sila naga-duty, pakadto sa duty, iba nagapauli na kay K5 John. Kag tiyan mo na may mga iban lang kita diri nga mga pagid ga biyahe or regarding na sundan naton transit mixer kay K5 John no. Posible may ginakayo ni nga mga or infrastruktura di sa sulod sang bulutuan ka K5 John. Syudad sang ano? Diri sa may posible sa bulutuan diguro ka K5 John. Din nga bulutuan na. Way lang kita idea ka K5 John kung ano nga kay naglalabay ng gulpe. Din nga maghambal ka nga bulutuan, eskwelahan na K5 aron mo? Yes, so gani ka K5 John. Din nga eskwelahan. Hindi na kita katumod sa K5 John kung ano tong eskwelahan. Ka K5 John. Diri sa syudad sang Iloilo na? Yes, sa K5 John. Din dapit nga eskwelahan may ara nga ginakuanaw nga gina-construct. Amo na ka K5 John. Din nga lugar dapit din nga lugar sugit sa ako kay kumahambal kung ano nga eskwelahan na. Diri sa may Lapas sa K5 John. Lapas din dapit sa Lapas kay purti ka Lapas sang Lapas. Diri sa may Luna Street. Luna? Yes. Daw may eskwelahan da. Luna. Ang Luna hindi bala daw diri niya dapit sa may inang lapit sa may St. Clements, hindi bala mo na da? Yes, sa K5 John. Ti ang eskwelahan da isat Isat University kag no pang eskwelahan na gani man West Visayas State University mo na mga eskwelahan da. Yes, kaning may saysay naman galing na da. Importante may may mixer. Ayos? Yes, sa K5 John. Okay, sige. Sa K5 John, muna ang sitwasyon naton karon so para katawhay kag wala man sa hindi pa nabulan siguro duway man siya nagatipon-tipon nga madulo mga panganod ka K5 John. Kag bantayan pagid sa mga tigparamati naton ang iban pagid yung mga posible kakitabo diri sa may syudad sa Iloilo nga makuha ta ka K5 John i-post na naton sa K5 News of Family Iloilo 88.7 naton nga Facebook page sa K5 John. Kaya nga sitwasyon na durong gid sa nga kalwan sa nga DTX Coffee Mix may kape ka na naka-detox ka pa. Kani ka K5 Reyes Peo Malay nga parang gid pumunuyo sa Banwa Sampototan. Kapon sa patrols ka K5 Ramiro Pare ako naman sa K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatayan mga ka-K5 report kay formasyon nagika na kay ka-K5 Aaron Lloyd Refollo. Sitwasyon na report pa lang na ha. Kung naton karon ang mga detalye sa mga balita ng tipon sang patrol with K5 Aaron Lloyd Refollo. Kag ibang pagid nga mga balita kay formasyon nagikan sa ibang paginaton nga mga ka-K5 report. Ay, ato sini nga mga followers pang basahon tanay, no? Mga mensahe nagikan sa ato sini nga mga followers, mga ka-K5, ari na sila ba, ari na mga ihada ko galiogi na pagrini sila dio.
Okay, si halin diri sa kay Kwan, no? Sa kay Novian Bahade, si Cherian Mihan, yan number 1 ka sa tagbak for councilor. Aba, thank you, gid. Sa kay Romilio Buon Bundal niya, idol, wala klase kuno buwas how. Nagaupod gid kami diri sa imo programa subong sa Barangay Rima Rizal. Please greet Bunda and Liboon family. Thanks, idol. Yes, way klase buwas. Din declare ni Mayor Jerry Treñas nga way klase buwas. Sa kay Rosin Pass niya, aton gid ina. Oh. Sa kay Richel Rojo niya, thank you my dear Sir John. Good evening sir, wala na i-absent. Okay. Si Bobby Parks, ay pare Bobby, shout out ko no, ang tarpulin mo mangayo ako. Wari pagid pangayo ka sa tarpulin ko ang ginawa ganin akong kapamutang ginasunod mila ka pang kakas. Ngayo ka pa. Dira sa may magsaysayo ka 5 na ka bises namon butangan tarpulin da pagka labay na mo diwat way naman. Nasunod guro ka kakas ka urak da nga barangay kapitan da. So para gina sila nga daan nga puro urak da nga mga kapitan. Kapitan sa magsaysay kag kapitan sang bantod. Sa kay Hudlo Montana niya Coffee ta DTX Coffee Mix Sir John. Samtang galantaw sa imo live. Okay, ayos kapi-kapi nin fatahala ari amon radyo nagahuni hasta ni sa mag-aga. Abaw ari naman no. Ate hulatagid nga madakpan kada ni EJ. Sa kay Rose Impas, good evening Idol John Kapulot, ang amon number 1 sa baluta nga konsihal kag sa tanan-tanan nga nagapamati, God bless. Sa kay Rose Impas, sa mayang gabi, kay Berna Salvilla, mayang gabi man, Ria Capanas, awari ng mga ihadata, mayang gabi sila nga Maninoy Guapings, June Caps. Sa kay RMM Bart Medel, good evening Idol, pa-shoutout naman ang Medel family diri sa San Dionisio, Iloilo. Si Rosim Paz sa Libon, sa niya, mga hisaon na ya basta kami kapulot kami sa gihapon. Sa kay Jenny Haine, shout out from Saudi Arabia. Kay Christian Gado, sa niya baida silada, kay gagabaan mana ang mga media nga bayaran. Christian Gado, si mabalintong gid kamo sa Valentine's nyo. Abaw. Sa kay Jovinel Cagayan or Gakayan, Konsihal John, good evening. Gid shout out lang dira gali sa kay Erlida Tandog sang San Pedro Mulo kag sa kapitan nga si Cap Carl La Pascua basta K5 kampiyon nga istasyon, the best gid. Sa kay Ging Panagiton, good evening man Idol John kag sa tanan-tanan. Merly Bustillo, good evening kag sa tanan pagini. Ban pagin nga mga kwan ha. Sa tananda nga mga gusto magpa-shoutout leave lang kamo sa sini nga comment section sang K5 News FM Iloilo Digital 88.7 Digital. Wala kamo comment para nga mabasa nato inyo sini nga mga mensahe sa aton nga pagpangalaga. Ang mga balita nga inyo batanan builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Amo ni siyang healthy nga coffee nga Ini siya may ara nga ampalaya leaves extract powder. May ara man siya nga chia seeds extract powder kag the sugarcane extract powder nga puno ini sang antioxidant. Gabulig sa pag-detox ang ato sining lawas. So silingon, naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Buhin ini. Nagapabuhin sang ato sining blood sugar level ag nagabulig ini para sa constipation. O silingon nagapanami sa ato sining pagpamuhin. Wala labot sina nagapabilin kag nagahatag sang tsansa nga magniwang nagapasiksi sa ato sining lawas ang Klinika DTX Coffee Mix. So kung gusto niyo ng healthy nga coffee, mag-Klinika DTX Coffee Mix na kita. Mga ka-K5. Mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Kag pwede man ninyo mabakal sa mga nakalilain man nga mga klinika de alternatibong medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Ang aton nga oras
alas 11:17. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sugayunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Halirigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso.
totoo. Serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika't kasiyahan. Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon na Istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passions towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. So hold up the light, burn a hole in the night.
FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon na kalabor kita sa 27 minutos na kadigat sa alas 11. Sa kay Ernesto Palyado, galida may gabi lang. Sa linya, good evening kun si Aljon Capulo. Ito niya, dakpaman kami di abi sa Maili Disco Village. Kay wala patay-patay radyo namon. O, tupigin mo. Sa Maili Disco Village, kuno to K5 Andreo. Leko tip sa kay Kwan. Sa kay K5 AJ Cordoba. Kay siya malanang may pusas. Siya marog dakop man yun, siya may pusas. Ay, mga kabalakada, Ernesto Palyado, dalaan ka na pusas na AJ. Sige. Sa sini nga mga tinaw na check nato ang mga detalye na sa mabalita na tipon sang patrol. Upo na kita sa K5 Aaron Lloyd Refoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM, Kampiyon Report. K5 June, unahon taning ginpatigayon nga joint drug bypass operation sa Molo PNP kag Regional Drug Enforcement Unit 6 diri sa may Zone 2 Barangay San Juan Molo alas 6:45 subong or kaginan sa gabi Pebrero 12 K5 June. Sa diin ang mga arestado ang ginkilala sanday Quincy Monique Hivero 27 anyos, residente sa nasambit lugar, kay John Gaser 27 anyos ang Zone 1 Kalumpang Molo, Michelle Duhilio 40 anyos ang Zone 15 Calaparan Arevalo, kag si Tricia Fabrigar 20 anyos ang Fort San Pedro City proper. Daw puro babae? Sa apat ni sa ila, tatlo daring babae kag isa ka lalaki kag K5 pero miyembro sa LGBTQ kag K5. Okay. Sa diin kag K5 suno sa pulis, nabaklan nila diri ang target yet o yung subject na si Hivero, nabaklan sang isa ka plastic sachet sa ginapatihan sa gamit ang 5,000 pesos nga bypass money. Na recover pag diri kag K5 zone dito sa lamisa nga may drosurudlad nga kahon ang 14 tanan or 14 pagid ka plastic sachet sang suspected sa buka K5 zone kag nagabugat sang 60 grams kag may market value nga 408,000 pesos. Base pa sa pulis sa K5 zone, actually target pa nila nga last year pa nga target pero tibangod sa kadamo sa activity sa naglegal nga binulan sa K5 zone amo rason nga wala sa kuha sang aton nga kapulisan pero subong natigayon gid siya nga madakpan kag dugang pa nga pinaagi pagid sa mga confidential informant na kag K5 zone kag sa mga buligman sa mga residente rason nga ti sila ni ang nagkaradakpan kag K5 zone. Kag based man sa interview naton di sa ila aminado sila nga nagagamit sila sang illegal nga droga kag K5 zone pero tingin na panginwala ni ang pagbaligya sa illegal nga droga. Sa karon, yara na sila kag K5 zone sa kustodiya sa Molo PNP kag natarana nga di na pa-drug test kag pasakaan sang or nagapakatubang sila sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ilo kita kag K5 zone sa balita pagid naton, update rin sa nagaluntad nga robbery hold up diri sa may diri sa may banwasang Pavia K5 zone. Na-interview naton kaina si Police Lieutenant Gabriel Manguera ka K5 zone suno sa iya kag tibase diri sa mga CCTV nga na view nila na collect nila ka K5 zone nga ginaligar may ining Mitsubishi Mirage color silver may upod nga pagid nga nakaduha ka mga motorsiklo pero ti ini isa ka ginaligar pa lamang nga kaupdanan kay based diri sa paraysayon sa driver sang tanker nga si alias Ron 64 anyos nga ginaligar tatlo kuno ka individual ang nagtaya siyang iya pusil nagtaya siya sang pusil ka nag-hold up sang benta ni nga estimated 300,000 pesos ang K5 zone. Pero
dito sa CCTV pasunod parang sa irigasyon ni sa may Barangay Pandak nga makita ning nagauna sulod ining Mirage, nagsunod man ang fuel tanker. Tapos ang rider nga naka-color yellow dira kag isa pagid nga rider nga naka-itom ka K5 zone, pero wala ni makitaan gid. May CCTV to K5 zone do sa malapit man dito sa giluntaran to sang allegedly pagpang-hold up, pero hindi kitaon na gid bala kay K5 zone ang pagpaya whatsoever nga senaryo dito kay K5 zone. Amo ni ang hebuluan pagid nga ang kwarta na ang karabanan to kay K5 zone mga sinsilyo kay ginabanta 50 kilos kuno ang kabugaton kay K5 zone. Grabe ba? Ano mo na to pagpasaan 50 kilos man? Kon amo ni kon basihan suno sa pulis, hindi ba kaya sa isa lang katawo nga hakwaton ng ining ginabanta 50 kilos nga binta sa nga Mitsuko ka K5 zone. 50 kilos na puro sensilyohon gali? Yes, may sensilyohon kag may ara man papilan, pero tido nagalaban gid ring mga sensilyohon kay K5 zone. Ang sensilyohon kay kwan ini amon isang mga ginabayad sang mga kwan sang mga pasahero? Yes. Okay. Tapos ining mga sensilyo nakasulod sa bag nga duag asol kag ti amo ni gintuluwangan sang ginaligar tatlo ni ka mga suspect pasakay sa Mirage ka K5 zone. Tapos nakit-an diri sa CCTV pagid sa exit point ng ka K5 zone nga una nagwa ang rider ni nga naka-yellow K5 zone kag nagpakabig siya pa wala nga direksyon. Tapos nagsunod ang isa pagid ka motorsiklo ka K5 zone nga nakaduag sang itom kag ti daw ginbanggaan niya sini or ginharangan niya or ginpondohan niya sini isa pagid ka auto nga masulod kun tani dira sa may irigasyon, pero ti nag-istoryanay sila kag naglusot girayon ang Mirage pa direksyon pa Oton ka K5 zone. Pero sa paglantaw diri ni Lieutenant Manguera ang ining pag-istorya sang sang nakaitom nga rider bali do pag harang ya lang nga makalusot anay ang Mirage agod yati mangin matawhay ti ang paglalagad sa sining Mirage ka K5 zone kag nag-atras man ang ining auto kag ti nagadiretso na lang ka K5 zone. Sa pinakaulihi nga backtracking sang CCTV sa mga kapulisan ta ka K5 zone, ulihi nakitaan ang Mirage sa may barangay San Jose, San Miguel ka K5 zone. While ang motorsiklo ni or ang rider ni nga nakaitom umagi siya daw ka K5 zone sa may overpass kag ti wala na mahagip pa sa iban pagid nga or wala pa matigayon niya makuha pagid ang iban nga mga kopya sang CCTV ka K5 zone. Makita sa CCTV footage nga ang Mirage nagdulog tapos nagistorya pa sila sang nakamotor. Hindi bala? Nagistorya pa sila sa nakamotor nga isang amo na ang sunod man sa may ining oil tanker. K5 Aron? Klaruhon talang ka K5 zone. Sa CCTV, ang sa bali sa pa-exit point, makita diri nga ang isa ka auto ni, ni matumon kung anong klase ka auto ni ka K5 zone, pero tido silver man siya. Hindi na yung Mirage? Hindi niya Mirage ka K5 zone. Hindi na sang ginaistorya sang taga sang Kwan gali. Hindi na saya mo ang ginaistorya sang nakamotor nga salakyan o nakamotor. So bali ang ginaistorya lang ni isang rider din nakaitom ka K5 zone, pero hindi ni siya Mirage. Kaya kung makita kung i-play ta ang CCTV ka K5 zone, doon tanawon balado ginalingaw niya or ginaharangan niya suno sa pulis, agud nga makalabay ang Mirage niya. Ang Mirage sa K5 zone, amo na ni siya ang nagpaliko pa right nga portion ang K5 zone. Okay. Kay kulang tawon ang dalan dari Abe, daw medyo gotok sa K5 zone. So ginharangan sang motor ang isa ka auto para makaagi ang Mirage. Yes, sa K5 zone. Oo. So hindi galito ya mo ang auto
nga bilang daw kasabwat abis ang isa pagid kasalakyan tungod gid istorya sang nakamotor. Okay. Tapos ka K5 John, sa dalayon niya pagkonekta sa mga CCTV ng kapolisan na may person of interest ang kapolisan nga kag na-identify daw nila pinagi sa mga nakolekta nga mga CCTV ining naka-yellow ni Blanca Rider ang K5 John nga ginkumpirmar man ni Police Lieutenant Banguera ang ining naka-yellow nga rider aktibo nga empleyado sa nga MITS Co-op ka K5 John. Gali? Yes, aktibo nga empleyado pero wala sa katumon kung ano ang designation niya bala ka K5 John. Kag ining pamatasan sa sining na-identify ni ang daw ka reklamador bala ka K5 John bangod sa sweldo kag posible maangot man sa iso sa MITS Co-op atong manungod sa sa delay bala nga sweldo sang ilang empleyado ka K5 John. So kung ginapatihan sa ato sining nga mga pulis nga may posibilidad may ara sang inang empleyado sang MITS Co-op or nagatrabaho sa MITS Co-op nga amo ang may posibilidad isa sa mga kaupod sa sining mga nagasakay sa Mirage nga nag-hold up sa sining inang fuel tanker sang MITS Co-op man mismo K5 Aron. Yes. Okay. Ikuan inside job. Amo ni ang ginatutukan sa kapulisan sa K5 John nga anggulo ang inside job. Okay. Sige. Amo ni ka K5 John ang pinakaulihi nga update rin inangot rin sa pagpang-hold up ka K5 John kag ti amo ning ginatingwaan taman makuha ang side ni sang tagpababa sang taga MITS Co-op or sino pwede ma-interview naton. Agod yati kung okay sa ila, makapatag sila angot rin sa ginhatag nga statement sa kapulisan nga na-identify nga active nga empleyado nila ni ang isa sa na-identify ka K5 John. Okay. Sige ka K5 John, amo yan to ang mga pila ka mga balita nga nakuha pa lamang naton sa K5 John diri sa may syudad man o na probinsya sang Iloilo ka K5 John. Kag ini nga mga balita ginadulonggit sang kaluan sang Klinika DTX 500, Klinika D3 Bayo, kag nga aton nga nagapahamot kag nagapagwapo sa aton ng DTX Beauty Soap kag K5 John. Mabakal sa may Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy. Kag ni ka K5 Ray Espiao Balay nga pananggagid ang pumuruyo sa Panuasan Pototan. Kaya gikan sa patrol ko po si Ramilo Palek, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan si Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian report kay informasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Refollo nakadala sa 1 oras 40 minutos na karigad sa alas 11. Magbalik kita sa iban pa nga mga balita. May komersyal patabilin na K5 Andre. Mabalikay kita duga-duga sa iban pa naton nga mga balita kay information nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Ang mga balita nga inyo veteran builog man nga giredulong sa inyo sa kaluan sang Extend Food Supplement for Men. May makakaklabuwas ka nagabuli gini para sa pag-ayos ang ato sining lawas. Pinagi sa pagpadugang sang resistensya sa atong lawas, stamina. Kalakip na sa pagpanami sang sirkulasyon sang atong dugo. Mga rason nga mangin maayo man ang pag-function sang atong sining kinatawo. K5 Klinika Extend Food Supplement for Men. Bakla sa mga butika malapit sa inyong lugar. Kag malapit man sa inyo sining mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa mga kabanuhanan diri sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Extend Food Supplement for Men para sa mga kalalkinhan nga pirmi lang nagatungkaro. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Barikay kita dugo-dugo sa iban pa nga mga balita kag information. Aton nga oras, alas 11:41. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.
nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5 Kalingawan sa Barangay K5 News FM. K5 Kalingawan sa Barangay Kampiyon. K5 News FM. K5 News DTX Convenience. Oh yeah. May anak ka sa libre nga radyo. Nice yan. Okay. Ano ba nila sa muna? K5 News FM. Sa munang araw, ibubrana subok sa sana mo. K5 News FM na! Tanan na mahal ni Arasang, libre ng DTX Coffee Mix. Ako na pinangalaki ng kape sa tamo. Bisan inon mo na ang white pa na nakahaw sa agay di magkakdo si Putsan. At siyempre ni Arasang, may isip. Sigot ka. Tapor, gabi ka mga tulog ka mga aso ha. Hindi ka naman tulog ka naman na. 1, 2, 3, go! Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sasayaw ang last mo ng lugbo. Gabi. Wow, gabi. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. K5 Kalingawan sa Barangay K5 News FM. May baruan. May bala, may bala. Alright. Hoplat palat. Hoplat palat. Hoplat palat. Relaxan. DTX Convenience. DTX Convenience. Alright, mga kapigilala na dito sa mga kampiyon. And of course, para tumakas ang kampiyon ng istasyon, Radio Bandera sa Kuna sa buong K5 News na kayo mga radyo! And of course, ang bunga sa imo at loko. Mayroon sa 100! Aba po, kung lahat yung ikakwarta, 200! 300! Wow, bongga. Tapos sa kanan ko, bago. 400!
lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kilido wala. Aba, nala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagbati mo, yaya. Ang mga jit-jit na naman. Ready? Once more. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabot na kita sa 50 minutos na kaligad sa alas 11. Sa nga matiron sa iluhan naton ang iban pa nga mga balita na information nagikan sa iban pa naton nga mga K5 patrol reporters. Check naton una mga balita nagikan sa kay K5 Kim Kaluyo. Direct flight nga Iloilo Thailand vice versa. Magasugod na sa Marso 2025. Baho. Lumayo makapa-Thailand ta sinidro diretso ni kay 5 Andre. Kabakasyon ta sa Thailand Very check nato ng mga detalye na sa mabalita po kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM Kampiyon Report. Kaya K5 June ginanunsyo sang Cebu Pacific Air nga sumugod sa March 31, 2025 mayara na sang direct flight nga Iloilo to Thailand kag vice versa. Angot dari ini ang ipatuman sa 3 ka beses sa isa ka semana ang nasambitan niya nga flight padulong kagalin sa Don Muyang International Airport. Nahibaluan nga madamo naman sa mga Pilipino nga nagatrabaho kag nagabakasyon sa Thailand nga ginatawag naman bilang Land of Smiles. Pinaagi naman diri kay K5 June mas mangin mahapos ang pagbiyahe naton nga mga Ilonggo kag sa mataga kaiping naton nga mga probinsya diri sa Western Visayas. Agod ma-explore o kon malibot kag matilawan ang mga Thai street food kag masaksihan naman ang ila siniya nga kultura. Kani ano pa magnahulat nga mga ka-K5 process na o kon renew na sang inyo sini nga mga passport para anytime pwede na gid makabiyahe padulong sa pungsod Thailand. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 bulong sa hypertension, diabetes kag makapaganhagan man sa mga sintomas nga inyo ginabatyag mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itanguy. Kag ini man nga balita ang ginadulong sa inyo ni ka-K5 Ray SPH Umalay nga palangga gid ang banwa sang Pototan. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Thailand kay 5 Andre sa Marso, kay inang mabakasyon tato makuan tato masakay ta sa Ilipante. Sayro kita sa mga balita nugang nagikan sa iban panaton nga mga reporters. Upo naman sa kay K5 Jenny Kauyunan. 50,000 ang
magatambong no masubra sa 50,000 ka mga tawo ang magatambong sa Alyansang Makabagong Pilipinas nga rally para buwas nga adlaw. Ano mga ginabulubanta? Check na to na mga detalye sa mga balita o kita kay K5 Jenny ikaw yun na. K5 Jenny sa kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. Kay K5 June ginalauman nga magalabot sa masobra 50,000 tanan ang magatambong sa paggahiwaton no nga Alyansa Makabagong Pilipinas Rally nga hiwaton buwas nga adlaw Pebrero 13, 2025 sa Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City. Suno kay Traffic and Transportation Management Office Head Oldarco Garbanzos nga ila ginalauman kay K5 June ang moderate to heavy nga trapiko malapit sa venue sang rally. Magasugod naman kay K5 June alas 10 ang aga ang road closure sa pila ka mga dalan. Plano ka K5 TED nga isuspend man ang klase kag obra buwas nga adlaw kadungan sa among aktibidad ka K5 June. Kag ini balita ang gadulon sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapekan na naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Katapusan nga balita si Margarita alias Maggie Catso nga nagapapili bilang governor aspirant sa probinsya sang Guimaras ang nga nagapakilala nga himata sang mga Marcoses or mga Marcos family ginpasakaan na sang kaso nga swindling o kon estafa. Ang entrapment operation may supervision gikan sa Office of the President. Ay gali. Yari mga detalye sang mabalita upod kita kay K5 Alex or K5 Karen Badilla. K5 Karen sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 June gin pasakaan na sang kaso nga swindling o kon estafa si Guimaras gubernatorial aspirant Margarita Maggie Catso nga nagapakilala nga himata sang Marcos family o kon pakaisa ni First Lady Araneta Marcos ka-K5 June no. Naibaluan nga ining si Catso ang ginreklamo sa Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG Anti-Organized Crime Unit didtoya mismo sa National Headquarters bangod sa modus sining pagpromis sa iya nga mga kliyente nga maaprubahan gilayon ang kontrata nila ya K5 June sa mga government agencies kabaylo sang dako nga kantidad o kon kantidad bangod sa iya connection sa First Family kag suno sa kay Police Regional Office 6 o kon PRO 6 Director Brigadier General Jack Wangki nga Pebrero 12 o kon sumo nga adlaw gin-file ang kaso dito ya sa Office of the Guimaras Provincial Prosecutor's Office kag nakahunong naman sa Sibunag Municipal Police Station ining si kag base sa ilaya nga investigation nga nagtransact si Catso kag ang victim sang tinalikdan nga 2024 sa diin nagpromisa ining suspect nga ma-secure gilayon ang proyekto para sa Private Motor Vehicle Inspection Center, Emission Testing Center sang Department of Transportation o kon DOTR kag ginsukot ang biktima sang 1 million pesos kag September 2, 2024 man ka K5 June sang initial nga nagbayad ang victim sang 400,000 pesos kag sang sini ti ginapabayad na ni Catso ang biktima sang nabilin niya kantidad ka K5 June kag tubtob nga nahibaluan nga wala ini siya gali sang connection gid nga dako kag tibangod man sini nagtransaksyon liwat si Catso kag ang victim pero lipod sa ihibalo ka suspect nga isa na ini gali iya ka entrapment operation sa diin may supervision ini gikan mismo sa Office of the President ka K5 June. Kag suno naman niya sa kay Lieutenant Colonel Joey Arandia sang CIDG Anti-Organized Crime Unit nga sang nag-operate sila sa lugar ara ang presensya sang sekretarya ni Catso nga si Cayetano Lial kag ang duha ka katapo sang Philippine Coast Guard o kon PCG Masbate nga sanday apprentice Seaman Marwin Parpan kag Seaman Second Class Rico Maylan nga ti nagpakilala sila ya nga bodyguard ni Catso. Ginpangitaan sang legal nga dokumento ang duha pero wala sila sang may napakita rason nga ti naulamid sila ka K5 June no sa pag-aresto kung sa diin natalana naman sila nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon Comprehensive
firearms and ammunition. Angot naman ini sa COMELEC Resolution 11067 o kon COMELEC gun ban. Kag kung mahibaluan na recover dito sa lugar ang 400,000 pesos nga budol money, lakip na ang 500 pesos nga subscribe money, isa ka unit sang arms core caliber o kon caliber 45 pistol nga loaded sang isa ka magazine kag 7 ka ammunitions. Siyam ka 9mm live ammunitions, isa ka unit sang 1911 caliber 45 nga loaded sang isa ka magazine kag 7 ka ammunitions, 8 ka 45 caliber live ammunitions, 2 ka bilog sang holster kag 2 ka units sang cellphone ka K5 June. Kag sa subong ining mga arestado ang nakahunong na sa Sibunag Municipal Police Station. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita ang ginadulong man sa inyo ni ka-K5 Ray Espeha Umalay nga palangga gid ang mga taga-Pototan. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Timing gid, timing gid. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati bati pasensya gid kamo ha. Buwas sa gabi hindi ta kakitaay ha, pasensya gid kay ma-attend ako sa rally sang ining alyansang Makabagong Pilipinas no sa buwas sa hapon hasta magabi. Pagkatapos sa gabi-abi makuan kami mong ma-date kami sa mga grupo sang Team Sulong Gugma sa amon sining Valentine's Night Special ang kuan K5 Andre ang ano ganino ng may banda nga ato dito ang ano gani nga grupo sang banda todo kabilog to mong banda ang mga grupo para sa mga kabataan kadto na kamo to ha libre ni way bayad nga grupo sang banda ang magapatigayon to sa sining kahiwatan ng mga ka-K5 buwas hapon magasugod and then sa gabi mga ka-K5 may pagahiwaton no nga kuanda yon nga ining banda no special kuan rally kag banda sang pagahiwaton nga ano ganin yon ng Valentine's Day. Date kita tos gabi sa buwas sa gabi way kita nay ha kita sa kuan naman sa Domingo kinandan sa ngala sa bilong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Alujado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita. K5 News FM. Ang himpilan